pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Iawat mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Bayan sang nagligad, ginhagad ni Chita si Mylene nga magtanaw sang banda. Kag bangod wala pa si Mylene makakita sang banda, nagupod ini. Didto niya nakilala si Oji, ang drummer sang banda. Gani sang nahibalaan niya nga matukar liwat ang banda nila ni Oji, ginpreparahan gid ini ni Mylene. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Mabakal ako sang bag-o nga bayo, ah. Para bala cute man ako sa panulukan ni Oji. Amo man ko. Pero, anong baklon ko nga bayo man? Galing, wala pa ako makabaton sang allowance halin kay nanay. Ako ya, ginpadalaan ako yan ni tatay sang akon allowance. Maayo ka pa. Kay kadamo ya pirmi sang kwarta mo. Siguro, dako ang sweldo ni tatay mo, no? Hindi gid man, ah. Pero madamo kami sang sapat. Kag kung nagakinahanglan ako sang kwarta, nagabaligya si tatay sang kanding. Kag amoy nang ginapadala niya sa akon. Abaw, ah. Pahulamon ko ikaw anay sang kwarta, ah. Para nga makabakal kita sang bayo. Kag amoy nang isuksok naton sa madason nga pagtukar nila ni Oji sa auditorium. Ate, sige, ah. Pahulama ako, day, ha? Kay bayaran ko lang ikaw, ah. Kung makaabot ng akon allowance. Dali ka, Mylene. Mauna kita sa alagyan para nga makita niya kita. Chita, nakita na bala niya ako kaina pa. Nagpangilay na gani siya sa akon mo. Ay, humbot ah. Gusto mo patay, gina ko sa kalipay. Kuna mo, dali na ah. Kay basi kung maunahan kita. Oo ah. Nga, diri kita. Para nga makita niya kita dayon. Oo ah. Ay, ambot ah. Kagwapo gud sa iya, Chita, no? Oh, hala. Nagapakadto na siya diri sa aton, ho? Hi, girls! Hi! May mukubla ka mo nga maagda sa isa ka snack? Ha? Kon, ugaling. Makahuluya man sa imo. Amo matuod. Makahuluya sa imo. Kaga nga mahuya ka mo. Dali na. Mag-upod ka mo sa hakon. Ato sa kantin, no? Dito kita mas-snacks. Let's go! Let's go! Nalipay gid ako nga makita ka mo nga ara ka mo sa tubangan ko gid. Do sa ginaganahan pa gid ako nga magtukar. Kag para to sa inyo nga duwa. Labi na gid sa imo, Mylene. Oh, ha? Oo. Nanamiyan ka man bala sa akon mag-drums? Aba, oo. Kasagad gani sa imo mag-drums eh. Ay, oo gali. Domingo na buwas. Kaga wala ka mo sang klase, hindi bala? Oo, Oji. Nga aman. Agdahon ko kung tani ka mo nga matanaw sang sine. Ha? Ha? Okay ba na sa inyo? Kwan. Ate. Oo ah. Okay lang sa amon, Oji.
Chita! Chita, may gusto pala sa ako si Oji. Amuin na ko nga ginhagad niya kita nga maglantaw sang sini. Ano nga may gusto siya sa imo? Sa akon siya may gusto, no? Kay masami ko siya madakpan nga nagatulok sa akon. Uhala, ako ang iya nga nagustuhan niya. Kag nahuya man siya nga hindi ka niya pag-agdahon. Ganigin agda ka na lang niya eh. Ano? Ay sa ako na siya may gusto, no? Uy, ako ganing iya nagustuhan. Anay ka. Hindi kita mag-away, ha? Amo ni ay, kung may gusto siya sa imo, natural. Mapahayag siya sang iya paghigugma sa imo. Kung wala, buot silingon, ako ang iya naluyagan, kag hindi ikaw. Gani, amo na lang ning buhaton taho. Ikaw ang una nga mag-upod sa iya sa sinihan. Mapabilin lang anay ako. Kung magpahayag siya sang iya paghigugma sa imo, buot silingon, sa imo siya may crush. Apang kung wala, ako ang iya naluyagan. Kag sa dason nga hagaron niya kita nga magtanaw sang sini, ikaw naman ang hindi mag-upod. Pero nga ahaw. Hatagan mo ako sang tsansa eh. Pareho sang paghatag ko sang tsansa bala sa imo. Para fair bala. Ati, sige sugot ako sina. Ako ana yung maupod sa iya subong nga Domingo. Kag sa dason, mapabilin ako. Kag ikaw naman ang maupod sa iya. Ati huo Mangita la ako sang rason. Kung nga hindi ako makaupod sa inyo. Okay May the best girl win. Tungod wala mahibalaan ni Maylin kag Chita kung sino sa ilang nagustuhan ni Oji, maging kasugtan sila nga duha. Para mahibalaan nila kung sino gid sa ilang nga duha ang gusto ni Oji. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, Oji, hindi ko na makaupod sa aton si Chita. Masakit ko nung ulo niya eh. Sa madason lang siya kuno. Okay lang. Hindi ka man guro mahadlok nga mag-upod sa akon. Nga mahadlok ako. Hindi ka man makahaladlok nga tawo. Amoy nang gusto ko nga mabatian sa imo. Makaibalo ka gid magdala sang kaugalingon mo. Okay lang sa imo kun wala si Chita? Okay gid. Kaga nagapasalamat gani ako nga mahatagan ako sang kahigayunan nga matuman ang akong gusto nga matabo. Ano nga matabo? Luyag ko nga makaibalo ka. Nga mahal ka sa akon, Maylin. Ha? Mahal ako sa imo? Nagalahog ka bala, Oji? Wala ako nagalahog. Kadamos ang babae nga naghandom sa akon. Apang ikaw ang ako naluyagan. Sang una ko pala nga pagkakita sa imo. Oji, matuod bala ina? Aba, oo. Matuod din ha. Kag kung gusto mo, mapakasal kita sa labing madali nga panahon. Ano? Oo. Amoy nang gusto ko. Madugay na ako nga nagaulat sang isa ka babae nga mag-abot sa kabuhi ko. Kag ikaw ina, Maylin. Ako? Ako ginang ginahigugma mo, Oji? Dosa hindi gihapon ako makapati. Amo gani nga ginhagad ko ikaw nga magpakasal dayon eh. Para nga hindi ka na magduha-duha pa. Ugaling. Wala pa ako makatapos ang akon pagtuon, Oji. Gusto sang akon amay. Nga makatapos anay ako sang akon nga pagtuon. Ugaling mag-intra sang nobyo-nobyo. Kung amo sina, hindi lang nga sila pagpaibala. Kung matuod nga nagay-gugma ka sa akon, pamatod di na, mapakasal kita.
ka niya nga magpakasal? Oo, Chita. Man, nahadlok siya kuno nga maagaw pa ako sang iban. Abaw kadasig ba? Basi kun hasta lang na sa sugid ha? Uy, hindi Nagapati kuya, nga sincere siya sa akon, Chita. Ote, ano ang pamatuod mo nga sinsiro siya sa imo? Mapakasal gani siya sa akon. Kag nagpasugot man ako. Kag paano yung amay mo? Hindi lang anay ako magpahibalo kay tatay Ilikom lang anay namon ini. Hindi ako maluyag nga mahinalian si tatay. Kung makahibalo siya, nga nagpamana ako. Ote, anong matabo kung makasal na kamo? Din ka mo maestar? May balay man siya kuno nga ginaarkilahan. Kag didto anay kami maestar. Gani mahalin ako sa akon tiyo nga ginadayunan ko diri. Masiling lang ako nga mapauli ako sa amon Hindi ka na mag-eskwela? May eskwela Padayunon ko yung akon pagtuon, Chita. Ay, Ote, ikaw gigalang mapalaron sa paghigugma ni Oji. Good luck na lang sa imo, Maylin Salamat gid, Chita, ha? Abi mo, ginahigugma ko gid bala si Oji. Kag hindi man ako maluyag nga madula siya sa akon. May nabaton gani ako nga sulatan sa pakaisa mo, Armida. Uy, matuod, Joy? Uti, anong natugon? Maayo man kuno siya dito Kaga nagkakinahanglan siya kuno sang kwarta. Kay madamo kuno sa mga project. Amo gali. Pero sang isa ka simana, nagpadala ka man sa iya, Joy. Para ato sa iya nga tuition. Kaglain man niya ang ginapangayo niya subong para ina sa project niya. Gani nga mabaligaan ni ako sang napulo kabilog nga mga kanding Baw kadako gigali sang kinahanglan niya nga kwarta. Oo, Armida. Dako ko no. Gani nga padalaan ko sa dayon sang kwarta Ote, karon nga nakasal na kita. Nadlo ka pa bala nga may maagaw pa sa akon nga iban? Wala na, Oji. Nagapati ako. Nga lubos gid nga mahal mo ako. Kag amoy na nga malipayon gid ako kaayo. Maayo. Pero may problema kita Wala kita sang ibayad sa balay nga ginaarkila naton nga ini. Wala kami sang tukar Kag kung wala kami sang ginaasistihan nga kasadyahan, wala-wala man kami. Amo gali. Sige lang Nagpangako man si tatay nga mapadala siya sa akon sang kwarta. Amo na lang atong ibayad naton sa balay nga ini Ati Mayo ginaday. Igo lang na nga may makita kami nga booking Kay makakwarta gid kita sina. Oji, nagabihan ka gid sa pagpauli haw. Sa diin ka bala maghalin. Hindi bala nga wala pa kamusang booking? Oo. Apang wala kami nag-uuntat sa pagpangita. Gali. Anong panyapon ta? Ato sa lamesa ho. Chorizo ng sudan naton. Kaginisa nga talong. Amo lang na. Oo Amo lang ina. Kay wala man kita sang kwarta mo. Wala ka gid magpangita sa mautangan? Ha? Wala Nahuya ko yung mangutang, Oji. Abi magpangayo ka na isang ayuda sa amay mo. Pero bag-o pa lang makapadala sang kwarta si tatay. Kag hindi siya magpadala kung hindi pa matapos ang bulan. Ay nano nga. Hulaton mo pa nga matapos ang bulan? Mapatay na kita sinasagutom Apang wala makahibalo si tatay nga namana na ako.
Ang laom niya. Nag-eskwela pa ako. Kag kun makahibalo siya nga nagpamana ako, hindi na siya magpadala sa akon sang kwarta. Kag kung hindi siya magpadala sang sustinto. Amo gani nga naman na ako. Kay ang laom ko, sagodon mo ako. Kaiwat gani subong sang booking. Kung may booking, akong masagod sa imo. Apang samtang wala pa, ikaw anay magpangita sang pagi nga mabuhi kita. Ano? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang
pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun Sangtig Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country and the perfect 10 countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga,
Nga I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio, Bumbo! Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nalipay gid ako sa magkitaay kami liwat ni Jonah. Apang hinali lang nga nag-abot si Stefan, kag ginhagad niya ako nga magpauli na. Ginbutong niya ako, ganit na buyan kong kulintas. Ginpulot ini ni Stefan. Apang samtang ginauyatan niya ini, hinali lang nga nagtiyog ang panulok niya. Ginbutong ko siya, kag pareho kami nga natumba. Natunupangdan ko na lang, nga ara na kami sa akon balay. Sa pagpadayon ko pagid. Mili, ito mo kong buton nga ini. Tanawon ko abi kung anong matabo kung itumo ko ini. I shall tell you of William Wallace. Oh, hala. Nagwa ang tawo? Kag nagahambal? Pero utod lang? Mili. Historians from England will say Di I lang am ibang nga alive. lawas ang tao nga ina nga But history is nagahambal, written by oh? those Ha? who have hanged heroes. Di nagkadtong utod niya nga lawas? The King of Television, Scotland ina. died without a son. Pwede mo ina nga mapatay, King of England, kag pagwaon liwat. pagan Ano? nobles Edward the Uy. Longshanks claimed Ano ba lang the throne of nagkatabo Scotland diri, ha? himself. Kay sino bala inibalay, ha? Scotland's nobles fought him Akon. Kag Stefan, madamo ako sa ipakita sa imo. Longshanks invited them Apang to gusto ko nga makahibalo ka, nga ang imo edad, sobra na isa kagatos katuig. Ano? Oo. Kuan, madamo ako sa ipatag sa imo, Stefan. Apang tugtan ko anay ikaw, nga magkalmang imo pagkasyak. Diin na si Dr. Jonathan kay si Mrs. Perez. Anong natabo sa ila, ha? Stefan, tama ka komplikado. Kag kung wala ka malipat, ginsugiran ko na ikaw sang una pa. Apang kinahanglan sang panahon, agod nga ma-absorb mo ang tanan nga nagakatabo. Apang ang natabo, bago lang kita makalumpat sang isa kagatos katuig. Ikaw kag ako, kag si Jonathan kag si Jonah, madugay na nga napatay. Oh. Nakita ko na ganing ilang mga lulubngan eh.
Apang buhi sila sa pihak ng kalibutan. Sa isa ka makatilingala nga tugas ang cosmic chasom nga hindi ko mahangpan. Salamat gid Meli ha. Apang daw pariyulas ang tubig sa kanal kalubog. Ambot. Pero anong natabo? Hindi ako makaintindi. Nadulaan na bala ako sa gusto nga kaisipan? Amoy na natabo sa akon kay Jonas, Stefan. Nakatabo kami sa isa ka dimension, kag sa isa pagid. Pero ang nahibalaan ko nga may labot dire, amo ang kulintas. Nakabugtaw ako. Apang wala sa akong tupad si Stefan. Wala na sa tukador ang akong kulitas. Diyos ko. Basi kung ano nang ginahimo ni Stefan. Pangitaon ko siya. Ari siya diri sa salas. Kag ang tanang nga gamit nga ari diri, ginatandog niya. Siguro, natingala siya kung nga makahambal ang telepono sa isa katawo. Ara ginabulubaliswa niya ini. Nakita ko nga nagalibog ang ulo niya. Ay, makaluluoy man ang akon palangga. Nagpulaw siya. Agod nga makahibalo maggamit sang tanan nga mga butang diri sa akong balay. May nagapanuktok. Buksan kong portahan. Ari. Sir, pizza sir. 5 ka pisos ini. Ano? 5 ka pisos? Amoy nang bilis ang jutay nga karton nga ina? Boy, dito na lang inabaligya sa iban. Order na ni sir. Delivery lang kuya, sir. Boy, aring bayad Ma'am, salamat na ma. Thank you sa pizza. Okay, mama. Ano bala ina? Pizza ini. Dali. Kanon natin ini sa ibabaw. Natingala gid si Stefan sa makita niya sa balay. Gani ginapanandog niya mga gamit para makahibalo siya kung paano ini gamiton. Isa ka adlaw sina, nagpa-deliver ako sang pizza. Kag natingala gid siya. Sa pagpadayon ko pagit. Ariyo. Imo man ang isa ka slice nga ini. Sige na. Ate, sige. Abi.
ano? Naluyagan mo bala? Oo. Kanamit sini. Abi mo, wala nagaluto ang mga babae dito sa amo sini kanamit. Oh, kanamit gid. Ina bangod. Wala pa nila matukibi kung anong pagluto sang pizza nga ini. May ara pagigani sila subo nga ginaluto eh. Pariyo abis ang bitsukoy, pandesal, kag puto ko tsinta. Ay, wala na, naubos ko na. May ara pa? Aba, oo. Good for 8 ang pizza nga ini. Kung gusto mo pa, mo-order ako liwat. Stefan, nakadumdum ka pala nga nagsiling ako sa imo nga may rancho ako? May rancho ka? Bay, saan ka nakaangkon sa rancho? Ginpanublo ko ina sa akon lolo. Kag ang rancho nga ina, ato sa puod. Amo gali. Kung mo sina, makadto kita dito. Mabakal anay kita sa imo mga bayo. Okay na. Wala sang kaso. Okay pa man sa ako ng panapton ko ngayon eh. Stefan, hindi ining tion nga ipangibabaw mong imo pride. Lain ang panahon subong. Basi kung masalaan ka sa mga tao nga naghalin sa ukay-ukay ang panapton mo nga ina. Wala ko nagabaton. Sa wala ko ginaobrahan. Good. Abi mo, nagakinahanglan ako sang bago nga foreman sa akon rancho. Ang akon abogado, nagareklamo sa isa ko katao nga ginapatrabaho ni lolo sa rancho eh. Ano? Ano abing imo buhaton kung hindi ka magtrabaho sa akon? Stefan, ikaw, maalam ka nga tao nga nakilala ko. Pero patiha ako. Wala ka sang skill sa trabaho nga kinahanglan sa panahon nga ini. Ate, sige. Malaka kita. Kag tanaw naton ang ginasiling mo nga rancho. Stefan? Ari ka diri sa akong tupad kag nagapungko? Samta nagatulog ako? Nagahulat ako nga magbugtaw ka. Hindi ba lang malakat kita sa rancho? Ha? Nga wala mo ako pagpukawaw. Kamuok sang tulog mo eh. Kag kunta ni maluto ako sang aton pamahaw. Ugaling hindi ako makaibalo magpasiga sang imo dapog. Ay, nalipat kali ako magtudlo sa imo kung sa anong pasigahon ang gastov. Madali lang ha. Kay mailis anay ako. Naton diri? Mamahaw kita anay, ugaling kita magdayon sa paglakat. Bah. Wow! Halos pulos nag-shirt lang ang mga babae diri? Oo. Amoy ng uso subong eh. Dali. Dito kita mapungko oh. Dali. Diri naton hulaton ang aton order. Ay, ala. Wala gali ako sang dala nga kwarta. Wala kita sang inugbayad nga cash.
Uti, paano inakaroon? No problem May bangko sagwa. May dala ako diri nga ATM. Ma-withdraw anay kita ATM? Oo. Dali, magupod ka sa akon. Para makita mo kung paano ako mag-withdraw sa ATM. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.